Naka-record ang Western Visayas sa itinan kakasong pertussis kun whooping cough subong nga tuig sandig sa pinakaulihing nga datos ng Department of Health Region 6. Suno kay Dr. Adriano Subaan sa SOFOR, Regional Director sa DOH6, sa itinan kakaso 46 diri ang probable, 21 ang negative, kag 22 naman ang kumpirmado nga may whooping cough. Nagapanguna ang Iloilo sa may pinakamataas nga naglabot sa kapin 48 as of April 1, 2024. Ginsundan sa Iloilo City nga mayara sang 17 kag Negros Occidental nga may 8 ka kaso. Nagpahanumdum naman na natundan sa publiko nga hindi maalarma sa kaso kag manin alerto sa mga simptomas na nasambit nga balatian kag magpakonsulta gilayon agud mabulong. Report naggikan sa Iloilo Provincial Capital inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita sa Servisyo Publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 sa ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.